Sa iban pang balita, Bureau of Fire Protection, isa sa mga pinakakurap ng ahensya sa gobyerno, iniisuno kay DILG Secretary John Vic Remulla. BFP6 may mga ginaimbestigaran ng mga kaso nga maangon sa korupsyon sa ahensya. Si John Sala nakatutok. Tinloan na sa Department of the Interior and Local Government ang korupsyon sa mga ahensya sa gobyerno, inisuno kay DILG Secretary John Vic Remulla. Suno kay Remulla, isa sa mga unahon ang ginakabig sini nga isa sa pinakakurap nga ahensya, ang Bureau of Fire Protection o BFP. Linisin rin namin ng BFP. The BFP, in my opinion, is one of the most corrupt organizations in the country. And we're gonna exert all efforts para matigaw na ang corruption nila. Hayag ni Remulla nagakatabo sa BFP ang pagbaligya sa mga fire extinguishers, pagpangontrata sa sprinklers, anomalya sa pagkuha sa building permit kag madamo pa. Agud masulbar mas hugton pa ang monitoring sa mga personnel sa BFP. Nag-purchase kami ng 15,000 body cameras para sa mga inspectors. So 24 hours yan. Basta na-isuot nila, hindi nila pwede patayin. Lahat ng conversations na ngayon, recorded na. So wala nang kalokohan. At mare-record namin lahat yan, ma-access namin at anytime. Wala naman kuno gintakibot pa sang BFP Region 6 ang naging pahayag sang DILG Secretary bangod sa nagligad niya tuig nagpagwa man ini sang kasubong nga statement. Ginako naman ni Senior Superintendent Bartolome Biliran, BFP 6 Assistant Regional Director for Operations, nga may mga kasos ang korupsyon nga ginaimbestigaran ang BFP 6. Wala pa man gid na proven na nakasuhan, but may mga naga-arise man nga mga issues regarding that, but we are taking every step para ma-action it. Nagpasalig man ini nga ginatutukan na nilang ini nga mga kaso, dala pa andam sa mga personnel sang BFP sa rehiyon nga nagapakigbahin sa anuman nga sahi isang korupsyon. Ang aton nga BFP management does not tolerate corruption. We are zero tolerance with regards to corruption, and gina-encourage man naton ang aton nga mga pumuluyo in case may mga corrupt practices or activities nga ginaobra ang aton mga personnel, open ang aton nga talatapan. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.